Ginkilala sa Iloilo City Government ang mga empleyado nga naghatag sang outstanding kag exemplary performance sa ila pagserbisyo sa mga Ilonggo sa Iloilo City. Nagdangat sa 40 tanan ka mga empleyado ang ginpasidunggan gikan sa nagkalain-lain nga talatapan sa diin nakabaton sang Certificate of Recognition kag cash incentive ang mga ginkilala nga empleyado. Suno kay Iloilo City Mayor Raisa Tranya sa ginkilala sang syudad ang dedikasyon sa tanan nga empleyado anuman kagamay o kun kadako ang ila responsibilidad para sa pagpatibong sa Iloilo City. Each and every one of you has contributed to these milestones. Whether your role was big or small, please know that your efforts are equally valued. You have all been part of our city's progress and prosperity. Magluwas sa mga empleyado, ginkilala man ang mga top-performing departments ng Iloilo City Hall. Ini ang kabahin sang ika-88 nga Charter Day sang Iloilo City. Report nagikan sa syudad sang Iloilo, ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.